naman ka tips nga makabulig agud mahalungan nato ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas. Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay,
ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nga ginalangkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na manaray kag ginuhong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuos ang Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan didto nagatripa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong inapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kalipay. Ang nahauna nga misteryo sa kalipay, amo ang pagtunda ni San Gabriel Arkanghel kay Santa Maria nga Birhen. Ang anghel nga si Gabriel ginpadala sang Dios sa pagpahibalo kay Maria nga siya maging iloy ni Jesus, ang anak sang Dios. Yari ako, ang ulipon sang Ginoo. Gabay nga matuman inis sa akon, suno sa imo ginsiling. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong inapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kalipay, amo ang pagduaw ni Maria sa iya pakaisa nga si Santa Isabel. Sinugid bala ako, nga ang iloy sang akon Ginoo, magkari sa akon. Sang mabatian ko ang imo panamyaw, ang lapsag sa akon tiyan, nagtumbo sa kalipay. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria,
Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kalipay, amo ang pagkatawo ni Jesus sa bilog. Si Maria nagbunag kay Jesus sa Bethlehem nga nagahigda sa pasungan. Karon, sa banwa ni David, natawo sa inyo ang manluluwas, nga amo ang Kristo nga Ginoo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kalipay, amo ang paghalad kay Jesus sa templo. Gindala ni Jose kag Maria ang bata nga si Jesus didto sa templo, agud ihalad siya sa Dios sa pagtuman sang kasuguan. Si Simeon nagdayaw sa Dios. Mapataliwan mo na ang imo alagad, Ginoo, sa paghidait, suno sa imo pulong. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan,
kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kalipay. Amo ang pagkadula kag pagkakita kay Jesus sa templo sa tunga sa mga doktores. Si Jose kag Maria sa sulod sang 3 ka adlaw nagpangita kay Jesus. Kag nakita nila siya didto sa templo sa tunga sa mga mangin-alamon. Nga bala ginapangita ninyo ako? Wala bala ka mo makahibalo? Nga kinahanglan, yara ako sa balay sang akon amay? Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidyattong may akong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapanghakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagamaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsubol mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintapos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sang imo bugtong anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen.
Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosario. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Radyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 47 minutos na nakaligat sa tak ng alas 9 sang gabi. Maayong gabi mga kabombo, diri sa syudad sa Bacolod, sa probinsya sa Negros Occidental, kasubong man sa aton nga tagpalamati sa bilog nga Pilipinas, sa bilog nga kalibutan. Welcome na sa pagpalayag sang Bombo Hanay sa gabi. Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz sa frequency sa inyong mga radyo. Kita man ang batian pinagis aton nga live audio streaming sa www.bomboradio.com. Ang aton nga official website sa aton nga Facebook page kay sa kasubong man sa aton nga YouTube channel. Sa subong nga gabi ako naman liwatang inyong mga kaupod, Bombo Zali Foro II. At daw naman kita sa Sabado, petsa 19, sa bulan sang Pebrero ning tuig 2022. Sa aton nga pagpangalagad kita naman ang pag-aupdan sa aton nga Bombo Patrol Reporter, Bombo Liani Zil Minardo. Kagkaroon kadto na kita sa mga detalye na kung sa aton nga mga headlines sa balita lokal, national, kag international. Una kita no diri sa aton nga balita lokal, ti aton dugay-dugay nga tukiban na nahanungod sa dito sa madumduman nato na sunog kahapon ang residential building sa kon mga pamalay dito sa bayan sang Barangay Bata dito sa Purok Sawmill mga kabombo. Madumduman nato na atong 6 ka mga pamalay ang totally burned kag isa ang partially damaged. Ang mga pumuluyo nga nasunugan nakabato na sang financial assistance. Samtang sa dugang pagit naton nga balita mga kabombo, isa naman ka mangumang pilason matapos nga ginbuno mismo sang iya nga pakaisa dito ya sa bahin sang San Carlos. Sa syudad sang San Carlos, balo na naton dugay-dugay kay Bombolyani kung ano ang kabangdanan nga ginbuno sang iya man mismo nga pakaisa inang nasambit nga biktima. Samtang dugang pagit naton na sang bypass operation nga ginpatigayon dito sa syudad kon sa Banwa sang Manapla. Kung pila bala ang recoveries naton ng mga illegal nga droga kaga sino-sino yun ang mga suspetsado nga mga nagkaladak pa naman sa paghupot sa pagbaligya sang illegal nga droga. Samtang dugay-dugay man mga kabombo aton man nga pakigangutan ang aton nga Bombo International Correspondent dito ya sa bayan sang United Kingdom mga kabombo bangod ya sa pagwaswas sang bagyong Eunice dito sa ilang lugar. Isa sa mga kalakip sa mga malala nga nahalitan sang bagyong Eunice ang Britain, ang Ireland, kag ang England. Sa karon ginabanta daw 6 na mga kabombo mga nadulaan sang kabuhi bangod sa nasambit nga bagyo. Baka ngay man bala madumduman nato ng bagyong Odette nga nagigo sa aton sa Disyembre. Kung sa diin ang halit niya, hindi ang pinakadako nga kahalitan no, sa kabilugan gid nga Negros Occidental o kung sa tanan niya mga nalabayan, tugas ang mabaskog nga hangin. Hindi ilang sili nga bangod sa makusog nga ulan, kundi bangod sa pagwaswas sa makusog nga hangin,
nga nagkagpangguba sang madamo nga pamalay. Di daw kaangay man ang sitwasyon dito sa United Kingdom sa karon bangod diraya sang bagyong Eunice mga kabombo. Madamo man nagkalamatay ang kalabangdanan kalabanan na natumbahan sang mga puno sang kahoy mga kabombo. Samtang no ginapakigangutan naton dira si Bombo si Bombo International Correspondent Ramil Sugon nga kadto naman kita danay sa dugang paginaton yung mga balita ang aton man nun dire no sa karon nga bulubuntayan ang mga salawayon nga mga minor de edad dire ako na mga pumuluyo dire sa syudad sa Bacolod kalakip na mga minor de edad nga ayara paghihapon sagwa nagalapas ang curfew hours kag kasubong man inang mga bars naton mga resto bars nga nagasigi gihapon sa pag-operarya apisar nga lapaw na sa curfew hours. O kunyara, nasa sulod sang curfew hours, timatunduman nato ng curfew diri sa syudad sa Bacolod. Alas 11 sang gabi, tubtob alas 4 sang aga. Pero kung kaisa, mabatian naton alas 2 sang kaagahon, alauna sang kaagahon, mabubaskog man niya sinigabong ang mga resto bars dira, bangod ya sa mga bukas gihapon. Kag madamo sa mga naga-bar hopping sa nga mga oras. Amo na nung isa sa mainit sa karon matapos siya nga kahapon madunduman naton na madamo sa mga pamatanon nga nagaginual diri sa gwa lang naton sang station ang iban pa nagapamuka sang botilya iban dira minor de edad amo na sa karon nga ginatutukan man no, sa aton nga mga task force disiplina sa aton nga mga kapulisan paano na ma-regulate sila mga kabombo kag ihan ang aton tikang sa aton naman yung public government paano na ma-regulate inang mga negosyo nga nagasigi gihapon ilabi na mga resto bars nga nagasigi gihapon sa pag-operate apisarya nga ginadumilian nasa amo na nga mga oras. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 52 minutos na nakaligat sa takna ng alas 9 sang gabi kag karon mga kabombo katuan naman nato ng aton nga Bombo Patrol Reporter si Bombo Liani Zil Minardo para sa mga balita naton diri sa lokal ilabi na sa syudad sa Bacolod kay sa probinsya sa Negros Occidental. Yara na no sa piyakalinya si Bombo Liani. Bombo Liani, please come in. Yes, Bombo Zalde, live kita diri subong sa may Bacolod Government Center Bombo Zalde no kung saan makita naton diri subong ang sitwasyon nga medyo madamo-damo diri ang mga kauturan nato na subong Bombo Zalde no nga ari diri subong sa may Bacolod Government Center. So Bombo Zalde diri kita na sa balita sa nga patrol kung sa diin dito sa may sitio Igbabais Barangay Buluangan San Carlos City Negros Occidental isa ka mangunguma Bombo Zalde ang pilason matapos ginbuno ini sang iyaya nga mismo pakaisa Bombo Zalde kung sa diin yan ang suspetsado ginkilala kay Jose Jerry Fajardo. Jose Jerry Fajardo isa ka mangunguma man kag residente sang sitio Igbabais Barangay Buluangan San Carlos City kag ini ang biktima ginkilala kay Domingo Baya. Domingo Baya isa man ka mangunguma Bombo Zalde kag residente man sang nasambit nga lugar. Sunod sini sa investigation sa San Carlos City Police Station na Bombo Zalde ang ini ang duwa ka magapakaisa no sa may ara na ini sila nga mga nga hiligot anon o kana old grudges na Bombo Zalde na one time nagbaligya ini sila sa nga kahoy ini ang magpakaisa kag mayara lansihanay no kung sa diin na hindi fair ang ilang nga ay sini Bombo Zalde no sa isda kagabi ini manugpuli na ini ang victim naging bantayan ini siya sang pakaisaya which is suspetsado kaga dito naging buno ini ang iyang lawas so nakaangkon ini sang madamo no nga pilas ini ang biktima Bombo Zalde kag gindala ini sa hospital. Sa subong wala pa na-update gid ang medical status kay sunod sini kay Police Lieutenant no Ruby Aurita Bombo Zalde ang Deputy Chief of Police dira sa may syudad sang San Carlos ari pa ni sa isolation room ang biktima Bombo Zalde pero nagwa gini ko na ang kasudlan so pasensya dira sa aton nga mga taga Palamati na nagwa ini ang kasudlan na Bombo Zalde so ini ang motibo no sa pagbuno patay o kana sa pagbuno pilason Bombo Zalde sa biktima is hiligot anon o kana daan ng ano sini Bombo Zalde no old grudges
Carlos at sa bahin sa magpakaisa. So ini ang suspetsado Bambazalde nagsungka naman sa San Carlos City Police Station kag pagapasakaan inisang kaso ng frustrated murder Bambazalde. Grabe naman mo yan, no? Bangod lang sa tindi taman gid masiling nga kung ano na ginakadalom ang ginaawayan na nila nga duwa, pero kung lantaw naton kung amo lang ito ang rason ng lansihanay sa baligyaan na ito lantaw naton daw grabe gid nga kaugot nga kapila nya gid buno ng iyang pakaisa. Correct gid Bambazalde, no? Makita naton dira sa may laragway sini, no, nga may bandage na ini ang iyang sa tiyan nga parte sini Bambazalde. So daw na umul-umul ginigurong pakaisa yang suspetsado Bambazalde, no? So pag nakapalagyo pa ini pero nagsungka man ni sa San Carlos City Police Station. Sa Bambazalde, pamatian bala naton ang dugang paginya pahayag ni Police Lieutenant Ruby Aurita. Nagtawag diri ang aton nga medical base nga may isa kasamaran nagindala dito sa may city hospital. So after sina ang aton nga investigador nagkadto dito sa nasambit nga hospital kag dito nagconduct sang investigation. So upon the interview sang aton nga investigador sa sini biktima dito kag nabal-an niya ini ang biktima kag ang suspetsado first cousin gid. May dugay na ni sila nga hiligot anon considering pareho sila nga mangunguma. May mga according ni sa suspetsado sa biktima nga kung kisabala nagabaligya sila kahoy tapos daw galansihanay sa sa tunga sang income. So ang naging rason nga may mga hiligot anon sila halin sa kuna. Yes, and then sang sininga gabi, sang nagligad niya gabi, papauli na ini ang aton nga biktima sa ila balay. So before siya makapauli, maagi gid ini siya sa balay sang suspetsado. And according sa iya, sa aton nga biktima, nga ginbantayan ini siya sang ini nga iya nga pakaisa nga suspetsado kag dito ginpalukpan siya sang buga na bala ang buga nga ang iya bala Jolens pero nagagaw ya ini sang agaw na niya tong buga wala siya kabalo nga may kutsilyo gali ini ang suspetsado amuto nga ang ginbuno sa iya. So as of now hindi pa gid kami makahambal sang iyagid nga exact nga medical bulletin kay ara ang aton nga biktima sa isolation facility sang San Carlos City Hospital, pero kagabi na istorya naman siya kag maistorya man siya kuno Japon sang aton nga investigador. Gahulap lang kita sang maging update sang iyang medical bulletin halin sa City Hospital kay sa subong medyo sako pagid ang aton investigador sa pagplastar sang mga papeles kay willing gid ini ang aton nga biktima nga mag-file sang kaso against sa sini nga suspetsado. Yes, so in addition Bubolyani, ang aton nga suspetsado nagsungka man diri kagaina sa aton sa police station and ara siya subong sa sulod sang aton nga custodial facility. Ma'am, pila gini ka sabon, ma'am, ang naangkon sinisang biktima? Sa nahambal ko na Bumbulya ni hindi pa gid naton hambal gid exact kung pila ini ka sabon kay initially kagabi according sa aton nga IUC nagwa gid ini ang tinai sang aton nga biktima. Kag wala pa man nabalaan, ma'am, ang medical status, ma'am, kung okay pa siya kung recover na siya, ma'am, no? Yes, Bubolyani. Maghahatag lang kami sang update as soon nga maka-follow up na dito balik ang aton nga investigador. So, ma'am, if in case, ma'am, ano na ang ipagpasaka ang kaso sa suspetsado, ma'am? So, pagpasakaan siya naton sang frustrated murder, bangod sa iya nga ginbuhat sa iya pakaisa. Bumolyani. Bambazalde, so ato ang pahayag no ni Police Lieutenant Ruby Aurita Bambazalde. So amo ni ang permi nga ginambal tabala Bambazalde no kung may naglainay dira buot kiti pamilyahan na ilaman ni sila gani Bambazalde no kung pwede maistoryahan lang hindi na pag padalman ginibala Bambazalde no nga maglabot pa
mo dira sa binunan-anay Bombozalde. Ilabi na gid sa mga magkapamilya, magkahimata lang man bala Bumbulyan, masubo pamatian yung kisa nga kamukha mo lang man sa inyo nga pamilya, kamukha mo pang naga-ilinaway, kamukha mo pang mapatyanay Bumbulyani. Correct kada Bombozalde, no? Dapat magbinuligay ni gani sila kay ti magpakaisahanay Bombozalde. So mo gina sa mga kauturan nato ng Bombozalde, no? Istoryahan lang ang dapat istoryahan kung kuanda kapi-kapihan bala Bombozalde, no? Kaga magintindihan hindi solusyon. Kapi-kapi okay lang Bumulyani, pero hindi pagiyagi sa inom-inom kay kung kisa mo pag natunaan sang mas malala nga away. Correct ka Bombozalde, no? So kapi-kapihan na hindi pagimnanimnan kay kung makainom na gani Bombozalde, no? Ka-trigger pagdadugan kung kakisa ini ang mga kauturan nato no? Nga may mga daan na nga hiligot-anon sa isa kag isa Bombozalde. Sa Bombozalde, diri naman kita no sa isa pagid kabalita sa diri naman sa bahin sang banwasang Manapla kung sa diin isa ka persona naman ang nadakpan sa ginpatigayon nga bypass operation sa Manapla Municipal Police Station kung sa diin ini ang suspetsado nga si Alan Atingson, 49 anyos, kaga residente ini sa nga barangay 1A, Manapla Negros Occidental, no? Kag ini ang bypass operation ginpatigayon dira sa may Purok Happy barangay 1A, Manapla Negros Occidental, Bombozalde. So ini ang suspetsado Bombozalde, nakuhaan ini sa 12 grams nga kabugaton sang ginasuspetsohan siya bukag mayara nga standard drug price nga 81,600 pesos Bombozalde. Subong yari na sa kustudiya sang Manapla Municipal Police Station ang suspetsado for proper disposition of Bombozalde. Yes, sa Bombozalde, sa isa pagid kabalita diri naman sa bahin sang barangay Bata kung sa diin may nagluntad na nagligad bala Bombozalde no nga isa ka sunog kung sa diin anom sinika totally damage kag isa ka partially damage sa Bombozalde. So ginchecker naton kagina sa barangay captain nga kay Honorable Abaring sang barangay Bata Bombozalde kung kamusta ang estado diri sa mga kauturan naton nga nasunugan. So ini ang aton nga mga kauturan no nga residente nga nagkalasunugan anay sila nagatulog sa ilang mga paryente o kon pamilya man sa may barangay Bata kag may isa lang ka pamilya nga sa isa dira ka eskwelahan sa may barangay Bata nagatulog Bombozalde kay ti dira siya nagaobra sa may eskwelahan. So naghatag naman ini ng food packs sa bahay na sang barangay ang mga DSSD kag DRMO nagbulig man dira no naghatag man sang assistance sa mga nasunugan kag maga-meeting pa ini kon maga-conference sa bahay na sang barangay Bata para maistoryahan no kung makahatag sila sa cash assistance sa mga kauturan naton dira nga nasunugan kag open again ina ang barangay Bata kung sino maga-donate dira Bombozalde sang mga assistance sa mga kauturan naton kiti makaluluoy man ni amo ning ginambal ta bala Bombozalde nga mayo pa makawatan ka hindi lang masunugan kung makawatan ka Bombozalde gamit lang madula ang balay bili no pero kung masunugan kaya especially kung mga light materials kung matupok ini so sa isa lang ka piso ka Bombozalde ang imong pinangambudlayan sa pila ka tuig no masunog so kasakit ina sa Balatyagon man sa bahin sang aton nga mga kauturan dira Bombozalde kag nagapahanumduman ini si Honorable Abaring no ang barangay captain sa barangay Bata nga dapat chikeron gen mangin aware bago sini maghalin dira sa ilang mga panimalay ang mga residente o kana pumuluyo sa barangay Bata especially nagahilapit na Bombozalde ang Fire Prevention Month diri sa Marso na so chikeron gen maayo ang mga panimalay antes magaling nga wala sa nga kalayon no kay kadelikado kag kabudlay na so madamo gid na daing kaso nga masunugan, madamo ang pwede madalahi ga Bombozalde. Isa pa Bombolyan, ni manami man nga tikaw no nga medyo mas madasig-dasig ang pag-abot ya sang financial assistance although bisan nga partially lang bala Bombolyani kay kun kisa kabudlay kung ara bala nga halimbawa wala ka bilin na sunugan ka natupok tanan da mga kapagkabutang mo wala man mabilin sa imo ti kun kisa may tion nga dugay-dugay pa antes magabot ang assistance ti mabudlay na Bombolyani although ti araya at least may partially nga nahatag ti kung may dugang pa ya at least may aran na nga nauna bala nga maamat-amat gamit ya mga nagkalahalitan makamat-amat sila bawi Bombolyani.
Correct kada Bambo Zalde, no? So medyo mabudlay man ni sa bahin sang kauturan nato, no? Hindi man ni dali-dali nga makapatukod gini sila sa ilang panimalay. So amo pa ni ang desisyonan man o kon pungkuan sa nga bahin dira sa nga barangay Bata Bambo Zalde kung paano ni nila mabuligan ang mga kauturan nato, no? Nga makapanugod liwat sang ilas sini nga panimalay dira tukod sa area sa nga barangay Bata Bambo Zalde. Sa Bambo Zalde pamatian bala naton ang dugang pagin nga pahayag kag mensahe ni Barangay Captain Honorable Abaring. Sa bungkap ang status dira sa mga nasunugan sa may purok tamburong sa Sumen. Okay naman yun. Naman sila mga pack tapos atakan mo sa PCSD tapos ang barangay tapos ipako naman sila sa mga papers nila para matag ang financial assistance. Yes, so kap sa subong diin sila nagatulog kap ini ang pito gini sila tanan kap no anam ka totally kag isa ka partially din sila gatulog subong kap. Sa ilang mga sa Sumil. Ang isa lang sa eskwelahan kay gaobra na sa eskwelahan ng isa na sunugan. Sa ginhatag kagapon kap insigida man dira ang barangay sang assistant. Oo. Ang DRMO ang DSSD kag ang barangay hatag sang assistant. Sa bahin sa nga pagpatukod ni daliwat sa ilang nga panimalay kap so paano ni kap? So mula pa nag-meet kami, nag-hospital session kami ang hatag ka financial assistance. Yes, so base kung may makahatag man dira assistance nga dugang so open pa man dira gyapon ang mga pamilya nga nasunugan kap. Oo. Pahanumdom na lang di kap sa mga kauturan dira nato no ilabi na gid nga dugay March na Fire Prevention Month na. Oo. Sa pumulo sa barangay Bata hindi palipat sa inyong mga kuryente bla o mga gamit ka nakasaksa lang bayaan delikado subong kay kainit sa mga sa so aware lang sa mga yung mga kabitin sa kulay. Bombo yan eh. Yan sa Bambo Zalde sa mo to ang pahayag sa punong barangay dira sa barangay Bata si Honorable Lito Abaring Bambo Zalde. Madaming salamat mo ba yan eh? Yes, sa Bambo Zalde, ang mga balita gikan sa Patol, hindi si Bombo Lianizil Minardo para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo. Madaming salamat kay Bombo yani Zil Minardo para sa padangat sa aton yung mga balita sa subong gabi mga kabombote labi na dito sa nadluntad nga sunog man no. Diri sa aton nga mga kauturan amo na ginapahanumdom sa sa Marso magasugod ng Fire Prevention Month kag magasulod naman kita sa summer season diri sa Pilipinas. Ang mga kalamidad bala nagakatabo sa aton kung part sa mga bare months ara ang mga bagyo kag sa sinli naman yang mga summer season may ara man sang kalamidad kaangay sang sunog nga posible magluntad mga kabombo gani dapat hindi kita mangin kampante dapat mangin mahalungon man kita. Speaking of calamity dito sa bahin naman sang United Kingdom makaupod man nato no yara sa piya ka linya si Bombo International Correspondent Ramil Isugon na hanungod din naman sa pagwaswas sang bagyong Eunice dito sa United Kingdom kung sa DNT parehas mandiri sa aton sa nanligad kay bagyong Odette matuman ka mabaskog balga ni record breaking pinakamabaskog nga hangin nga nag-igo tugas ang bagyo dito sa United Kingdom. Yara na no sa piya ka linya makaupod naton sa subong gabi Bombo International Correspondent Ramil Isugon direkta sa United Kingdom. Mayong gabi Sir Ramil kaupod mo sa subong gabi si Bombo Zaldi Foro II diri sa aton programa sa Bombo Hanay sa gabi. Mayong gabi sir. Yes, mayong gabi Bombo Zaldi kag sa aton mga tagpalamati bilang pag-update naton sa Storm Eunice nga nagaluntad diri sa UK naglabot na sa 4 ka mga tawo ang nagkalamatay kag libo ka mga kuluyan ang nadulaan sang power o kuryente. Sirado ang klase kag subong man ang grabe nga travel disruption sa tanan nga sahit sang
transport transportasyon diri sa England kag sa southern portion siyang UK nga nagalakip ini sa Wales. Ini bangod sa paglaslas kahapon Friday sang Storm Eunice nga may na-record ini nga pinakamabaskog nga hangin o kung dapya sang hangin nga 122 miles per hour o kung 195.2 kilometers per hour ang iya sini nga gust of wind kahapon. Sa latest nga mga nagkalamatay Bombo Zaldi, ang isa sa apat ka napatay, isa ka babae nga nagapag-edaron sang 30 anyos nga ini napatay dito sa may Haringey, Central London nga natumbahan ini sang kahoy. Ang ikaduha, isa ka Hampshire Constabulary nga nagapag-edadon sang 20 anyos nga samtang nagamaniho ang iya sining nga upod nga opisyal sa ila sining nga salakyan hinali ini sila nga natumbahan sang kahoy. So ang passenger nga amo ang 20 anyos nga constable officer ang sining nga driver ang yara sa subong sa serious nga kahimtangan sa isa ka hospital. Ang ikatatlo nga napatay isa ka 50 anyos nga dito sa may Netherton sa may Merseyside nga natabo ini mga alas 2:10 sa kahapon sang hapon nga kung sa diin samtang nagamaniho ini nga tawo sa iya salakyan isa ka debris ang nag-igo sa iya sini nga windshield nga amo ang iya sini nga ginkamatay. Ang ikaapat nga napatay kahapon angot sa bagyo nga si Eunice amo ang isa ka council employee nga nagapag-edadon sang 60 anyos nga natumbahan man sang kahoy sa may Wexford County inin sa bahit sang southeast sang Ireland. So sa kabilugan na Bombo Zaldi, ang puloy-an nga nadulaan sang kuryente ang nagalapot tanan sa 435,000 nga without power sa karon. Sa latest naton nga nakuha nga record sa sining nga bagyo amo ining ginakabeg Cebu nga pinakamabaskog provisionally nga record nga nag-igo dire sa UK. Kay by history ang pinakamabaskog santo nga bagyo amo ang ginatawag nga the Burns Day Storm nga may kabaskogon ini sa una nga 118 miles per hour 32 years ago sa Disyembre 15, 1979. So sa subong ang disruption sa tanan nga transportasyon amat-amat naman nga nagabalik nga kung sa diin gid pahayag nga amo man ang sa kuryente no madasig diri mag-response Bombo Zaldi sa mga pag-repair sa mga kuryente. So amo ina ang nagakatabo diri. Pero ako lang nga ginapahibalo nga ang amon sini nga mga Filipino community diri ang safe kami kag ang amon diri nga area ang daw hindi gimantuman nga naapektuhan Bombo Zaldi. Pero ang Sir Ramil no ang bagyo dira ti daw kaangay man diri sang pagwaswas ang bagyong Odette hindi siya mabaskog gid ang ulan nga makadulot gid sang pagbaha kundi ang malala nya gid nga epekto among sa iya gid nga hangin Sir Ramil. Yes, Bombo Zaldi amo ina ang sa nabatyagan namong kahapon hindi daw talithi lang ang tupa sang ulan pero ang hangin amo ang grabe ang iya sini nga kabaskogon nga na-record dito sa may isa ini ka island no malapit diri sa south sang UK sa Isle of Wight nga may 122 milyas per ora. Sa subong amo ini nga may bala mo madamo diri nga mga klase sa nga company sa mga kuryente nga nagapalakat. So kada dagko nga kompanya sila mismo kanya-kanya ini sila o kung lain-lain nila sila nga pag-repair. So mas madasig dire mag-repair sa mga kuryente, mga linya sa kuryente kay in a day maka-repair ini sila sa mga 50,000 a day. So hopefully mabalik ang tanan nga mga puloy-an nga makabalik ang ila kuryente kay so far sa amon dire Bombo Zaldi
ara pa kami sa winter so matugnaw man gihapon ang diri sa UK nga temperatura. Ti maayo man no kay madasig ya dira ang recovery yang ilang mga operation sa pagbalik sang kuryente. Ti pero sa dira sa mga dalanon nato na Sir Ramil, madamo man sa mga nagkalatumba bi mga puno sang kahoy nga akon mga pamalay nga nagkalaguba bangod siniyang bagyo. So far ang mga debris gid lang amo ning mga nagkalakakas nga mga atop no kaga portion sa nga matawag naton sa mga dingding sa mga balay pero with regard sa structure mabaskog diri ang amon nga structure sa mga balay so daw so far wala gid sa dako nga damage nga na igo o kung nahalit sa mga panimalay magluwas gid lang sa pila ka mga natumbahan sa kahoy nga mga salakyan mga balay kag subong man ang pinakadako nga nahalitan I think base sa ila sini nga report kay ginagather patanan amo ang sa O2 Arena isa ini kadako nga stadium nga natuon mismo sa Central London nga nakakas ang iya sini nga pila ka portion sang atop sa bahin sang airlines kahapon may pila ka mga gin-cancelar kag subong man gin-divert nga gina-silo nga mga flights bangod sa tuban ka baskog nga huyop sang hangin. Sa ferries, ang ferry kahapon gin-cancelar man no ang serbisyo sang ferry pakadto sa may Channel Island o kon sa may Irish Sea kag subong man sa Dover. Sa subong daw ongoing pa ang ila clearing sa may Dover. Ang Dover saldi amo ini pinakadako nga port nga nagaserbisyo pa kadto sa main Europe nga nagadungka ini sa may Calais, France. So daw temporaryo ini nila nga ginuntat sa nga nagligad nga adlaw kag anytime from now siling nila nga magabalik man no i-check lang nila ang schedule ang website sang sini nga mga transportasyon na Bombo Saldi. Tiyan mo lang na mamayo dira Sir Ramil no sa United Kingdom kay mabaskog ang ato niya nga sa engineering department kag daw madamo gid sang agency nga makapatigayon sang clearing operations kag iban pa nga pagbalik sa mga damages dira Sir Ramil. Although ti ang bagyong Eunice no tubtob san-o ginabanta nga magaigo dira sa United Kingdom. Nagaumpisa ini kahapon bubulsal di mga nag-igo diri sa UK mga alas 10 sang aga sang Biyernes o kon mga kon bulobang taon ninyo dira mga 8 hours ahead kamo kahapon kaga nag-amat-amat ini nga naghina matapos ang alas 3 sa hapon. Then nag-proceed ini nga bagyo dito sa France o kon sa main part sa Europe nga kon sa diin may so far ang ilang na-report dito daw 5 ang patay, 3 ang sa Ireland kag isa ka Canadian citizen nga 70 years old ang napatay dito sa may Belgium nga naigo man sang kahoy. So amo ina ang pinaka-latest nga report nga nagikan diri sa amon nga ongoing ang ila sini nga pag-repair sa mga linya sa kuryente agod nga mapadayon nga makatagaan sa kuryente ang mga panimalay diri Bombo Saldi. Ang aton dira nga forecast Sir Ramil tubtob san-o pang bagyo dira sa Europe magwa sa inyo nga area of responsibility abi? Sa amo nakagwa na Bombo Saldi no kay daw ikumpara mo ni ang UK daw Pilipinas bala layo sa main Asia o kon ang Pilipinas daw separar sa main Asia ang UK separar sa main Europe. So nagwa na ini siya sa ginatawag nga UK area of responsibility kaga didto na ini subong nga nagapakadto sa main Europe umpisa kahapon. So hopefully hindi tama kabaskog ang ilang ego didto Bombo Saldi. Ti kabay pa mangin madasig ang recovery dira sa United Kingdom Sir Ramil kag padayon kamo sa paghalong man sa mga Filipino citizens naton nga yara dira sa United Kingdom. Madamong salamat Sir Ramil. Yes, nagikan diri sa England, United Kingdom, ini si Bombo correspondent Ramil Isugon para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo.
Maraming salamat no kay Bombo International Correspondent Ramil Isugon direktaya mga kabombo dito sa United Kingdom. Ti maayo naman no kay nakagwa na ya dito sa ilang sa UK area of responsibility ang bagyong Eunice ti kunlang tawo naton di doplo parehas man diri ang pag-igo sa aton sang bagyong Odette. Ang kinalain lang kay maayo mabaskog ang ila dito yung structures sa mga establishmento kag madasig madamo to yasang ilang naga-operate bisang electricity ti madamo man sang makapatigayon niya sang clearing operation kag restoration man siyempre sang ilang mga electricity dito sa United Kingdom mga kabombo. Kapay pa no mo man ang sitwasyon diri sa Pilipinas no sa tion nga may igo nga bagyo nga madasig ang pag-recover, madasig ang pag-response sa aton nga gobyerno agud nga hindi man matulutaman ti although condolences man sa mga nadulaan sang kabuhi kay hindi gid malikawan nga kun kay isam kung mabaskog ang hangin ti ang pinakadelikado gid mga kabombo ang pagkatumba sa mga puno sang kahoy. Kaya mo na no sitwasyon dito sa United Kingdom ti magadugang lang kita sa mga dugang pang updates ti sa karon na sa bahin Japon sang Europe man ang bagyo bulubantayan naton kung ano man yang mga epekto sa iban pagid nga mga lugar nga malabayan sang makusog nga bagyo mga kabombo. Amoy na no mga kabombo mga balita naton diri sa syudad sang Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental sa bilog nga Pilipinas sa bilog nga kalibutan. Madamong gid salamat sa pagupod sa aton sa subong nga gabi ti wala nakita sang nabilin nga oras. Bantayan nyo naman kami buwas para ipadangan sa inyo mga panibago mainit kay nagabagang mga balita diri sa syudad sang Bacolod kag sa probinsya sang Negros Occidental mga kabombo. Sa liwat para sa aton nga programa sa Bumbuhan na isa gabi iningon nyo nga Anchorman Bombo Zaldi Foro II para sa pamansang radyo ng Pilipinas consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bumbo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station Owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1 PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. You are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The
why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. Anyone who needs a helping hand, we are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Thank you.